Manila Broadcasting Company. Ihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Las 9:43 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Las 9:46 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salamat na mayong gabi na naman. Aksyon Night Patrol nga palatuntunan. Lunes tubtob Sabado isa ka oras kag 20 minutos. Kapag lambada na naman naton sa mga balita lokal, national, international. O kung na naman nga sahi sa nga balita basta makaapekto sa kapangabuhi sa tanan. Ang ato sa diliwat nga pagbantay sa nga mga hitabo, mga krimen, aksidente sa dalan, mga impormasyon nga gakadapat babalaan sang publiko. Mga on the spot reports nga mahimo malilian, mabusi-sian, o kon masiplatan
Sa kato sa nga mga aksyon na unit na reporters nga naka-standby na sa ilang sinitag sa tagsa ka mga areas of assignments. Sa bahin sang Sur, Norte, Central, nabukid na baybay nga bahin sang Negros Occidental. Mabatian diri lamang sa masamig na bantayan nga palatunturan kada gabi ang Action Night Patrol sa number 1 AM radio station sa Negros Occidental kagasunod sa Bacolod. Sa resulta sang 4th quarter survey sang Nielsen. Salawat ang DYEZ Action Radio Bacolod, nagapangayo gid sa ang pasensya kag dispensa sa mga suod naton nga mga tagpalabati. Sa ato sa mga listeners, bangod maipilaman ka oras nga wala mabatian. Sa radyo ang mga drama pasayod kag palatuntunan, way kita mabatian ka ina sulod sang pila ka oras on air. Sa inyo sinitag sa tagsa ka mga radio set. Alin kay na sa nga udto sa programa nga Action na BBB, This Is My Life, tub-tub sa mga dramas, hasta kay na sa palatuntunan Action Reports Afternoon Edition, pati na sa Action Balita Evening Edition. Inabagod man sa nga nagluntad nga trouble, gamay malang nga trouble dito sa transmitter sa Barangay Talok, Sudad sa nga Bago. Pero padayon ka ina ha, padayon kay na kag sige-sige kay na ang waragwag sa Action Radio Bacolod sa Facebook kag YouTube Live. Kag dako man ang pagpasalamat sa Action Radio nga sa pag-umpisa sa Action Firing Line nga programa. Liwat nga nanumbalik on air ang ini nga estasyonan. Tubtob subong nga palatuntunan sa oras nga alas 9:49. Amo ni mga hitabo mga ka-aksyon nga hindi gid mapaiway. O kung hindi malikawan, ang importante ara kamo sige hapon padayon nga nagasuporta. Ang mga suod naton sa mga tagpalamati, ang mga diehard. Kag walang duda nga mga ka-aksyon naton, aga udto hapon tub-tub magkagabihon. Thank you, and thank you. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sige, las 9:50 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa kalang sigihapon sa nga regulang anchorman Action Eric Magbanwa. Sa gihapon talos diri nga nagapangalagad Action na Marlon Hedovaya tub-tub sa tak na alas 11. Importante na sa gihapon nga ginahigutar si Action Eric Magbanwa. Kamusta naman ang ato sa mga ka-aksyon nga nagasunod gid sa balita labi na ining update. May kantaran sa COVID-19. May pinabag-o naman nga lulukduhon nga problema nga ato sa nga nasyon ho. Dugay-dugay lang bla. Nano ang mga balita naton, unahon naton sa bahin sa nga balita lokal. Oy ang hangover sa nga trahedya sa Northern Negros dala sa nga tuman kataas nga tubig baha. Ang nagaluntad nga kalamidad. Daw nagapabatsyag sa gihapon daw ang hangover aragapon. Ang balita maka-aksyon mag-abyan nga ang edad 13 anyos nagapaligo sa Suba. Ang lain din maka-aksyon ho. Na dimalasan sila nga duwa kay nagkalalumos sa Maya Sitio, Riverside, Barangay Hawayan, Sunad sang Silay kay nalamang sang hapon. Tiyang Silay isa lamang ini sa mga lugar nga lubos na halitan sang baha. Kadua iguon ang silay mo kag mga kaiping sining lugar. Kadua iguon not once but twice. Iguon sang sus hindi basta-basta. Kapag saka sang tubig baha mga kaksyon. Enero 1 kag Enero 8 sang bumulyada ining flash floods.
sa Northern Negros, partikular sa ikatatlo nga distrito sang Negros Occidental. Kaya mo niho, subong may nagapanghawid-hawid pa. May ikog pa ining trahedya. May nagdugang pangahitabo mga kaaksyon. Ang balita nga masubo bagod nakitaan, isa sa duwa na kitaan makaaksyon way nasang kabuhi. Ang report ka na ba ito naton gining agaw ni nga madala sa ospital o kung anong plastada. Pero subok nga balita kawagid ni maluwas. Ining nga 13 anyos nga bata mga kaaksyon nga nagpaligo pod sa abyan nga muamo mo sila nga duwa edad sa suba sang sitio Riverside sa barangay Hawayan. Nakitaan ining lawas niya alas 6 kina lamang sang gabi. Ang isip-isip, 4 man ka oras ang nagligad. Medyo managoy dugay magliba. Mga 4 ka oras ang nakaligad sa matabo ang trahedya nga pagkalumos nila ang duwa. Ayas sa ring abya naman ng nag-report sa polis. Inisal nga report ka na ba ito naton. Para dugay-dugay, hibalaon tayo maka-aksyon ang kompleto ng detalye. Sa report man sa ato sa ring patrol. Isa naman mangin survey nga pahanumdom. Hindi lamang sa mga pamatanon, hindi lamang sa kabataan, kundi pati na sa mga ginikanan. Kung mahimo palang tinguan gid ninyo, na hindi nyo mapabayan ang inyo sa kabataan, na maghala-kalagaw sa malayo nga lugar, labi na sa mga kasubaan, bisan sapa pagani. Or bisan hindi sapa, hindi man suba. Pero ang ginlagawan nila, ret-ret nga lugar. Widahogid. Kaya sa ulihi, basikon inyo malang sikong inyo sa ning kakagton bla sa paghinulsol. Tuman na kanamo sa mga kaagay sa ning trahedya kon aksidente nga nagluluntad diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang masaming rason siri bangod ang mga nagabantay nga ginikanan. Wala sila sa ning balay bangod nagatrabaho. Wala sila sa nga puloyan bangod nagapangita sang pwede makwartahan. Ang aksidente kontra hedya, inasiling nga hindi mapaktan kung saan o matabo. Pero importante sa gihapon, nga maihibalo kita kung paano ini malikawan. Ang mga rescuers kag responders ti dasig man nga akto sa sering panibag-on na naman nga trahedya sa may syudad sang sila ay subong lamang hapon. 55 minutos nakaligas sa tak ng alas 9 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano ba ganibas sa balita sa bahin sang lokal? May isa na naman ka krimen, panibag-on na naman nga krimen. Nga piho magapatumbo gini sa balatyagon sang sinuman nga magkabati ho. Hindi man ibag-os pala matinan na damo naman nga mga kaangay sa nga insidente pero ti laka naton ni mabatian niya. Laka lang naton mabatian ining sahi nga krimen na mga kaaksyon. Sa Banwasang Kawayan, isa sang pinakalayo nga lugar sa Southern Negros. Ang ginluntaran sang krimen mga kaaksyon, medyo malayo-layo. Ini na bukid-bukid ini nga bahin sang Banwasang Kawayan. May isa ka asawa ginpatay. Ti asawa siyempre babae. May isa ka asawa ginpatay, ang nagpatay mga kaaksyon, iya man lang kaugalingon nga bana. Hindi iya siling simple nga pagpatay. Hindi simple nga paglabo, hindi man simple nga pagbuno, hindi man simple nga paghanot balbal, hindi man simple nga pagtiro. Kundi ang pagpatay makaaksyon ginakabe gini nga brutal. Nga man, gingotrab ang liog. May pilas pang iya sa nagguya. Di magsiling kita makaaksyon nga sus. Daw muamo lang ka go trap ka sang umaino gamit ang ining garab bala kung kayog kasakit-sakit batsagon eh. Ang ato sa mga kapulisan sa Banwasang Kawayan nagaparinguha aman nga madakpan ining banda kay report nagapalagyo
Why pa rin siguro makapanumdum sa ulihim realize diri nga hindi gid insakto kag tuman ka sa lagid ang iya sila ginhimo. Nano ba lang sala sa asawa kon nga amo gid ang ginhimo sang iya sila ka bana. Ginpatay sa inilahog-lahog nga pagpatay. Ginakabig makasilid ni, ginakabig nga brutal nga sahi sa pagpatay. May tiyempo ta karon maka-aksyon tingawaan ta nga manabot ang investigator sa kawayan na PNP para nga makuha tang ibang sa nga detalye sang sa makasilid di akong makakilibot naman nga balita tara sa Southern Negros. Ano naman ang balita sa bahin sang National Bauhuo? Are na naman, ano na naman ini? Amaning reaksyon sang kalabanan nga mga tao diri sa pungsod sa Pilipinas ho sa panibag-o na naman nga palaligban angot sa gihapon sa COVID-19. Kaya pa kita makalampuwa sa COVID-19 bay bag-o naman nga problema COVID-19 gihapon. Kung sa mga pagkaon pa mga kaaksyon, bag-o na naman nga sabor, bag-o naman nga timplada. Ang Department of Health ako na DOH kay ang Philippine Genome Center. Ang genome ni Genome, di ko nabasahon naton sa Tagalog, genome. Oh, pero Genome Center, Philippine Genome Center, nag-anunsyo makaksyon nga ang bag-o nga variant sang coronavirus nga una na tukiban sa United Kingdom, sa UK. Ari na diri sa mulod sa pungsod sang Pilipinas. Di ang variant makaksyon kung sa mga Tagalog pa magsiling kita variant iba-iba. No, lain-lain. Iba-iba. Kung baga lain nga variety sang COVID-19. Ang tawag sa mga kaaksyon B117 SARS-CoV-2 variant. O kung sa simple nga tawag, UK variant. Kung ang unang COVID-19 ginasiling naghalin sa pungsod China, hindi naman makaaksyon naghalin sa UK. Ang maning rason kung nga ginatawag ni siya nga UK variant. Ang ginhalindan kung paano na-detect nga rin na sponsor sa Pilipinas, bangod ang samples nga kinuha halin sa Filipino nga nagabot sa Pilipinas halin sa United Arab Emirates sadtong Enero 7, nagpositibo sa genome sequencing results. Ang pagpati sa mga eksperto nga ini nga variant sa COVID-19. Ang una nga naghalin sa UK sang bulan sang Setyembre nagligad na mga 2020. Ang ini nga virus makaaksyon ti ginasiling lain nga variant. Hindi pareho sa una nga COVID-19. Hindi ni siya makabig nga tuman nga makamamatay. So, hindi sa tanto delikado or hindi sa tanto peligroso kung kabuhi sang tao ang hambalan. Kaya hindi siya mas makamamatay ikumpara sa una nga COVID-19. Pero mas infectious, silingon mas makalalaton siya mo ng problema na amo ni ang kululbaan. Bangod base, mas magdamo pa ang pagalatnan sa di kumparar sa una nga COVID-19. Bao ka ba hindi lang? Sino ang una nga pasyente nga ari natapikan diri sa Pilipinas? Ang hambal sa nga DOH, isa ini sa kalalaki residente sang syudad sang Quezon. Di kung taga syudad sang Quezon ka, ba't sa gaman kulba ay hindi bla? Base ko nakalagaw pa ni sa Quezon City ng lalaki ni. Ang iya sa ding travel history, nagbiya siya sa Pilipinas kag nagpadulong sa Dubai.
sang Desyembre 27. O nagligad ng nga tuig, ho. Sang Desyembre 27, way sa naghalong ginasalawas siya, no? Nagbiya siya sa Pilipinas kadto sa Dubai, December 27, para sa business purposes. Negosyo niya sa nga tinutuyo. Nagbalik sa pungsod Enero 7 sakay sa Emirates flight number EK332. Base kung may nakaupo din sa balang iban mga tao halin dito, kasunod din sa pungsod Pilipinas. Aring numero sang ginsakyan niya ho, Emirates flight number EK332. E as in Eagle, K as in Kilo. Eagle, Kilo. Eco, Kilo. EK332. Muna siya. Kung maisa-isa kag masigpot malang taran-taran nga mga tao nga nakasugilanon, nakatupad o kung nakaupod sa ring lalaki ni. Medyo mapos-apos gawat maon ang paglapta. Sa ring bago nga variant mga aksyon nga nagsulod sa iya lawas. Bangon una bes, ang mga health authorities na tundri sa pungsod Pilipinas may eksperyensya na may damo na nga hibalo kung paano mapunggan ang linat nanay sang kagaw. Inabagod man sang grabe nga mga kaso sang una COVID-19. Pero ang problema diri lamang amo ni. Kung ang mga nakaupod, nakasuyulanan o kung nakatupad sa ring tinugani, hindi na matultulan, hindi na makilalaan. Kag kung nakahibalogid man sila nga sila mo nakaupod kag daw takan na maghalak pagamo, bugto na naman ning hurangos ang pato magamonsri. Ay base amo naman ning halinan bla sa luwat nga pagbutsyog sang kaso sang COVID-19 sa bag-o naman nga variant. Kamay pa nga hindi lang. Maluoy na kamo. Ama na riyan. Sa saligid nga mga tanion na si Presidente Rodrigo Duterte, mayara naman sang pagkigasapol sa mga miyembro sang iya sining gabinete dugay-dugay. Hibalon talang ko mayara siya sa importante naman nga i-anunsyo. Kaya naghambal subong si Health Secretary Francisco Duque III. Okay. 5 minutos nakaligad sa takna ng alas 10 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ambal ni Duterte sa pagbakal sa bakuna. Ang papansinin nga pungsod yung may highest bidder. Ay, oo. Sige, bantayan talang kumayara sang makakilibot naman ng anunsong ato sa mga presidente. Sa mga kabi, maka-aksyon kaya lawig-lawig pa ni mo kada tubang kada sapol ni Presidente Duterte kadaan. Sa mga miyembro sang kabinete, labinagid ko ang agenda na talaka COVID-19, malawig-lawig mo. Isa kakalabutan pagkalauna sa kagahon. Ibang ka pululaw man. Pero antes na maka-aksyon, dali kita na unahon na ito ng observation report sa patrol nga nagalambiyong na sa siling mga talion sa The City of Smiles, Bacolod. Action! Night Patrol Field Reports! Observation report with Action Eden na boss. So Action Eden, mayong gabi, please come in. Ahoy! Mayong gabi, Action Marlon. Kagsatanan natin nga mga ka-aksyon. Do ka namin isang huyop sang hangin. Wow. Bangod nga ti, do ka bulubog na. Gid Action Mark, kabalo ka damo na ko na sugata, naghambal. Nga titipid gid sila ya sa kuryente, Action Mar. Kaya bisan electric pan do, hindi mo na pagpaandaron, bangod man sa mabugnaw nga huyop ng hangin. Yung iban gani nagamit na Manila ang ilang nga mga tinago nga mga jacket, mga lakas makaporma nga jacket, Action Mar, mga do pang abroad nga mga jacket. Kaya ti syempre bulubugnaw daan. Ti may mga may mga memes Action Mar sa Facebook. Nga ang Bacolod City kuno ara na sa tupad sang Antarctica.
Lumain Kahit pa. di nagabugnaw kag do naga-snow na action mar ang feeling. Especially ang aton nila mga may edad na blahaw. Dugo sakit ginang to. Dugo sakit ang ila to. Ang imo action mar, di ba ito nagreklamo ka kagina? Kay ina pa man to, subong wine na. Kaya ginpatay mo na dagorong aircon. Away, tubig lang kailangan. Good. Amo na da action mar. Pero di Tubig lang ang syempre, kailangan. amalila, hasta parang kuno February, nga daw medyo kurog-kurog action mar. Kay ti kabalo naman kita, basta amo ni nga mga panahon, amo ni nga mga binulan action mar, tulutugnaw gidya. How much more ti sa syudad sa Bacolod tugnaw na how much more pagit action mar sa summer capital dito sa Baguio City. Kamusta tayo action mar ng temperatura? 10.4 to? 10.4 ang makon mo, ang 16 pa lang sang aircon, ta dira nagakurog-kurog na ta. Ano na lang to sa ila, basi action mar maghambal sila nag-aso-aso guro no ang ila sininga ba. Pero sige lang, amo ginaa. Importante kung wala ka kayakap sa gabi action mar. Ano na lang anang ulunan, pwede lang man. Kag panghabol ka syempre para hindi ka na matugnawan. Pero ti halong-halong lang gid bangod nga ti ang uso action mar ubo sipon subong gid nga panahon. Likaw-likaw lang. Inom lang damo nga tubig, amo nang hambal mo, di bala? Kagang importante, subong nga mga inoras, dapat magkapatamat ka naman sang puli, bangod nga alas 11, may ara sa sige hapon sang curfew, mga ka-aksyon. Basta ibala ng iba na lipat-lipat na, kaya tinagtulotawhay na dan action mar ang COVID-19 cases diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Kaya sa latest record, ang action mar ang syudad sang Bacolod may ara na lang sang 3 kapanibag-o nga kaso sang COVID-19, 2 kapanibag-o man nga recoveries kag wala sang may na record nga patay. Pero ti diri sa syudad sang Bacolod, total action mar nga cases naton naglambot na sa 5,642. Pero 5,378 na mga naka-recover kag 85 na gid lamang action mar ang active cases. Doon action mar, nagasaka panaog lang ang mga cases diri sa aton. Kaya ti pare sa Negros Occidental, subong nga adlaw, may 17 action mar nga na-record man nga nagpositibo sa bugos na nga Negros action mar di nubo-nubo na ina i-compared sa mga nagliligad to nga mga na-record nga nagalambot by action mar 60, 70 di mo tong mga kulbaan. That's why nga ton sa mga ka-action do ang iban bala do nagbalik ang kumpiyansa nila nga ang iba lakat no bisan dira lang action mar sa ila kapurukan no nagalakat-lakat sa go sa ila balay abi wala naga face mask kag face shield. Pero tani ang required gid ya bisan gani action mar no ambal sa aton sini nga mga experts bisan immediate family mo upod mo dapat magsuksok kag gid sang face mask kag avoid talking kuno action mar especially sa iban nga tawo kay wala ka kabalo kung diin ina sila naghalin. Pero sige lang kay ang aton sa action ga-adjust naman sa new normal nga ginatawag. Pero salamat man kay si Sir Hampton nagapamati gid gali action mar. Oo, Sir Robert Hampton dira sa BCPO nagapamati gid siya action mar. Kay hambalya ko no. Basi matuyawan ko ni wala kay hambalya ang bugnaw gid kuno ya. Pating tingog ko bugnaw man. Pati ka? Sample anay para mag-init. Sample. Ano nga kanta? Makanta ko? Atong kanta mo bala sa awit na tanghalan, lipat ka na haw. Sige. The leader of the band is tired and his eyes are growing old. But his blood runs through my instruments. Tama na kay Basida mo. Pagid ma-idol sa ako. Okay na? Hindi purma. Alakalay sa kadlaw ko. Ano naman? Tama na bala. Okay man to. Basta may request pagid ko mo da mga ka-action. Nari, damo gid request niyo. To yun, nakibot na lang ko sa imo sini nga reaction. Daw nagsulod na si Galvez haw. Sino? Si Galvez ka may live subong
meeting si Duterte mo. Sige, go ahead. Oo, nan. Pero ti Action Mar, diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, subong nga mga inoras, ang iban, bago lang gwa sila, sini mga ginatrabahuan man, especially ning mga fast food chains ang iban mga kalanaan, mostly, gid Action Mar, no, tinagigagaw pa man pauli, amo ning medyo bulubudlay, kaya tilaka ng aton mga pasahero nga salakyan, bangod nga naggarahe naman, kaya ti aga pa nagabiyahe, limited sa gihapon ang makasakay sa mga jeep Action Mar. Pero may aras ang aton sini nga mga taxi drivers pa, tricycle drivers nga nagahingaga Action Mar hulat pasahero para idulong man sa tagsa nila ka mga puloy-an. Pero ti subong tulutawhay ang tiyempo, magkanay-kanay ang huyop sang hangin, tulutawhay do halin sang hapon Action Mar, wala gid nagtupa ang pag-ulan-ulan. Pero ti sige hapon nagapabilin nga matugnaw ang tiyempo sa palibot man diri sa syudad sang Bacolod. Kagkaron Action Mar, bantayan naton ang detalye nga nakuha naton no angot sining search and retrieval operation man sa isa ka 13 anyos nga bata nga lalaki dito man ang nalumos dito sa bahin sa syudad sang Silay. Ano to Action Eden? Bale, ang upod niya is abya niya, nakaluwas to ya? Yes, Action Mar, nakaluwas. Pero isawa gid ya? Actually, ang iya to yung nga upod Action Mar. Na siya gito yan, sa iya kagalingon niya, nakaluwas gito siya Action Mar. So siya nagpabalos polis? Oo, siya na nagpabal Action Mar. Pero interviewon taman si Sir Munoz, ang DRMO Head Action Mar, no, para sa mas kompleto pagit karon nga detalye, angot man sa nasambit nga report Action Mar. Kagati, I believe padayon da nga press conference or press briefing Action Mar, no, si Presidente Rodrigo Duterte. Importante sa tulog action, stay safe lang gid sa liwat, magsuktok lang gid sang face mask, magsuksok sang face shield kay pabilin gid ang social distancing sa tanan man nga oras. Balik report lang kita karon Action Mar para sa kompleto nga detalye sa gihapon para sa observation report sang patrol Action Eden Aboso. Una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Night Patrol Team Report. Observation report sa nga patrol with Action Eden Aboso. Standby ka mo kay sila sa nga pagpanumbalik Lastar ni Action Eden ang detalye sa nga balita may kantanan sa sining pagkalumos ang isa sa duwa ka mag-abyan kabanteng isa nakahingagaw usaka mo di sa rin nagpabalo ang isa rin nga abyan na lumos pero tuwing isa rin nga abyan huwag gid makaluwas. Sige, balikan tanong nga duwa ito sa nga patrol. Nagapadayon subong ang sinapol ni Presidente Rodrigo Duterte live dito sa Malacanang. Ang agenda nilang ginahambalan maka-aksyon angot sa anong preparasyon sa gobyerno nasyonal sa saring pagabaklon nga bakuna kontra COVID-19 si Vaccine Czar Carlito Galvez. Amo subong nagaplastar sang plano kay Presidente Duterte. Po tayo ng approval ng mga kontrata at ito po ay baka madagdagan po yung quota po natin. Maganda po itong J&J na sinabi po sa inyo na single job lang po ito. At saka ito po ay talagang yung mga ginagawang vaccine po nito ay talagang noong dati sa mga Ebola at talagang na po ang J&J sa paggawa ng mga vaccine. Yung Moderna, nag-negotiate po kami kahapon ng umaga at positive din po. At nangako po si Sir Enrique Rason na siya na po ang kukuha sa Spain mga supplies pro bono, kanyang mga barko at saka kanyang mga airplane ang kukuha nun para at least idalin po dito sa atin ang vaccine. At meron po tayo na naka-allocate na baka ang LGU rin po at saka po yung mga private sector ay pwedeng kumuha po ng Moderna through the tripartite agreement. At nangako rin po si Enrique Rason na kakalapin niya po ang mga business sector para makakuha po na at least at the minimum mga 3 to 5 million po na doses para sa ating mga workers at donation po sa government. Yung Gamaleya rin po pasok ang ating negotiations through the Russian Direct Investment Fund sa tulong din po ni Secretary Lopez at saka ni Yusek Borge na nagkaroon po tayo ng arrangement at nangako po sila na kung kas po
po natin yung uptake ng ating public. They even promise to deliver even 50 to 100 million doses. Yun po ang naano po natin na maganda po ang negotiation natin. Kaya po secured na natin ang 130 million po na doses para next year. Pwede pong umakyat yan na 172. Hindi pa po kasama dyan ang 42 million doses para po sa COVAX. Kasi bibigyan po tayo ng COVAX ng 20% country's population. Libre po yan, Mr. President. So yung sa COVAX po na yan, WHO at saka yung UNICEF and then Gavi, either ang bibigay po sa atin, Pfizer, AstraZeneca, Novavax, and so meron po tayong possible na mga different brand na pwede pong sa COVAX. So ito po 20%, 22 million po na Pilipino ang magiging beneficiary. Libre po yun po na galing po sa WHO COVAX Gavi. So baka po mapapaaga ng first quarters kasi nagre-negotiate po tayo sa kanila na dalhin po sa first quarter para meron po tayong pang rollout sa first quarter. Let me just, alam mo mga kababayan, we are about 110 million na Pilipino na an obligation imposed upon us, government, to take care of your citizens. Kaya nga kita mo dito, milyon-milyon ang pag-usapan. It's big intent to, kung maaari lang i-vaccinate mo yung 110 plus Filipinos. Ngayon, kung merong tao na ayaw, di mas mabuti. Mauna natin yung gusto. At we can tone down the orders kung sobra-sobra na. May mga, that's about I'm sure na I saw a document about yung sino ang mauna para maintindihan talaga na. Salamat po, General. Yung yung mga tao na yung graded yung sina listahan. Ito yung nakita ko. Alam mo, sabi ko noon na yung mga talagang kawawa sa buhay na walang pera. So ang first priority ang mauna sa bakunahan kung magdating na kung maawa ang Diyos sa atin, mapaaga ang frontline health workers, mauna ang teachers at social workers and other government workers and 3 essential workers outside health, education, social welfare. For example, agriculture, food, tourism, and yung may contact talaga sa tao. Then the socio-demographic groups. At tingnan natin kung sino ang mauna sa kanila. Then the overseas Filipino workers, all remaining workers, then all remaining citizens. Meron dito, basahin ko lang. In the deployment of vaccines strategy, we'll have geographical and sectoral considerations for priority population. We will prioritize the health workers to preserve and protect our health system, then the poor and vulnerable sector, frontrunners and essential public and private workers including OFW, low-income earners and seafarers.
wala naman itong diskriminasyon. Ang hinabol na natin dito kasi kung ang sino yung vulnerable nutrition wise, hindi masyado maganda yung pagkain, walang vitamins, so sila yung medyo matamaan if there is the pandemic would remain as it is. So yan ang natin. But anyway, all will Sige, amo nang kabahin lamang sa live meeting ni Presidente Rodrigo Duterte. Medyo mayara ka mo sang na-experiensyahan nga pag utod-utod split of seconds, no? Kay dito na direkta na sa kuno. Kay balantara nga katalipot man lang ang audio. Naman upod tapi kita sa DZRH ato sa nga battle station. Ang DZRH naman nag-hook up naman sa courtesy of PTV4. So, amo na sa, no? So, ginpalayag kung sino ang hatagan sang prioridad, sino nga mga sektor, ang unang atubsukan sa bakuna, walas nga mag-abot na ini. Huwag pamabalaan ko sa nugid maabot. Kaya pang-amoyo lang di Presidente Rodrigo Duterte ang kabay mag-abot sa labing madali nga panahon ang bakuna kontra COVID-19. Alas 10:23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sige, ibubuo na lang ang first batch ang ato sa mga commercials, mga aksyon. Standby ka ba doon kaysa ato sa pagbanubalik. Balikan taman ang mga reports na sa ato sa mga aksyon. Unit Reporters, Action Night Patrol. Magabalik matapos rin. Kita sa pag-acknowledge na sa kabonitor sa ato sa nga live stream. Si Kenneth Valencia, good evening Idol Marlon, paorok-orok lang ko, salamat gid. Si Lones Nathaniel Del Monte, good evening Action Radio Hambalya. Si Andrew Vanites, good evening Loverboy Hambalya. Julio Salito, good evening. Samar Barbosa Siyoson, good evening Action Night Patrol from Barangay 14, Samar Siyoson. Si Yvonne Buiser, good evening Action Sir Marlon Dan Sharing, salamat Yvonne. Nancy S. Sogilon, good evening Action Radio. Si Homa Lumina, good evening. Reynaldo Poderoso, Oyara, good evening Action Marlon, monitor lang kami diya. Salamat kita sa mga katropa ni Reynaldo Poderoso. Lourdes Blaser, good evening Action na Marlon, thank you. Marilo Travilla Katinoy, good evening Action Marlon. Mercy Lirasan, good evening, kapamati kami sa Barangay Tangob o sa taran-taran nga mga taga-barangay Tangob na. Susan Gonzales, Cory Vidaha, watching from Kuwait. GMR Siron, Jocelyn Libon Despojo, GMR Siron, Dionisio Aguirre Alcalad Jr., ga-monitor kami from Alihes. Okay, Christopher Mendez Aquino, sa balay sa Barangay Tangob. Kanamo sa mga barangay, taga-barangay Tangob ga-monitor. Rose Guevara, thank you. My, good evening Action Mar, kapamati kami Anilado family. Haraman Simon Lisay, good evening. Vincent Herbolario, watching live sa Facebook. Salamat kay wala na sang ulan. Okay. Mitch Consolado, amo gina ang kamaturan Hambalya. Noel Amar, good evening. Luis Sabaron, good evening Action Mar, watching from Hong Kong. Triblina News Dine. News Dine. Ano News Dine? Okay. Alex Monteza, absent man ko gina sa programo subong bawi ta paorok-orok mo, sir. From Alex R. Monteza. Salamat. Victor Tugaf, Hambalya, good evening Action Marlon. Fernando Lombre, ari kami gamonitor sir lihog ko tamyaw sanday Jovit Lombre, Lea Lombre, Nene Medel, Buddy Medel, Jasper Libre tanan sang dakutan. Jasper Libre tanan sang dakutan, dako sila sini. Jade Villegas Duran, good evening ko no. Alex R. Montesa, patamyaw ko na lang ang abyan ko nga gabunan. Advance happy birthday sa kay Guillermo Clarito, madabugid nga salamat.
advance mo silingon sunod pang adlaw niya ano gidang pizza nga birthday ni Guillermo man. Mitch Consolado, correct na, hambalya. Alex Monteza, happy birthday, hambalya. Ide Blaza, arthritis strike, mayong gabi lang. Hambal ni Victor Tugaf, good evening, Action Mar, idol ko na si Eden. Fitzherbert Noel, watching from Trinidad, West Indies. Good morning, Action Radio Bacolod. Kabay na ara kamo sa maayong kinabuhi. Praise to the Almighty in heaven and earth sa tanan nga Filipinos. Thank you for sa pagtanaw namon diri sa program niyo, Sir Marlon. Salamat, kid. Rogelyn Reheda Adlong, condolences sa family Perales, Sambalya. Ang Perales is amon ni sa silay, no, nga nalumbos. Okay, batata na dugay-dugay ang detalye sa balita. Roberos, may good evening. Wayne Magada Elianek, no? Mabel Estrobo. Okay. Good evening, Axel Marlon. Watching from Hong Kong. Marilo Villar Tanaban, good evening. Maritor lang. Rosalinda Tisoro, good evening. Rakni Malinaw, shout out sa family Malinaw kag sa Ponce. Chris Vilma Tres, Samaya, good. Rosalinda Tisoro, hamal ni Chris Vilma, watching live. East Homes 3, Barangay Stefania, God bless. Thank you, gina. Okay, iban, balikan tanaman karon dugay-dugay. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagamping. Pabalik sa Action at Patrol, as just immediate Action Radio Philippines Standard Time. Ibalaon taramak aksyon ang detalye sa mga balita ni Action Roger Goteb kung available na siya dira sa may sunod sa Cadiz. Kag naka-standby naman sa piyakalinya iban nato sa mga Action Unit reporters. Sige po ng pagpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte dito sa Malacanang. Upod ang pila sa mga importante nga miyembro sa iya sa gabinete. May kaangtanan sa sering plano nga pagbakal sa bakuna sa Pilipinas kontra sa COVID-19. 10:31 Action Radio Philippines Standard Time sa sering bahin. Report na ni Action Roger Goteb sa Northern Negros. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger, mayong gabi sa report, please come in.
Yes, Action Marlon, may kami sa itong mga aksyon. So far, Action Marlon, medyo matulutaw-hay man ang siyudad sa Cadiz sa pilang mga areas dari sa aton sining area of responsibility. Pero sa siyudad sa Cadiz, Action Marlon, aton mga ginakalipay sa pag-anunsyer na wala na sa mga evacuees sa mga evacuation center kay nagpauli na tanan sila sining puluyan. So, mayuman, pero sige po na ilang monitor sa mga katapos sa CDRRMO dari sa may siyudad sa Cadiz sa Marlon, magulmaan nga sa yapon ang pagsupa sa ulan kay balangin panahon para naton nga gina-experience para nga ma-experiencehan dari sa may siyudad sa Cadiz sa Marlon. Now, sa lain sa katon sini mga report man sa Cadiz City PNP, matulutaw ay man Action Marlon o luwas sabi sa pagkatutok sa investigasyon sa kapulisan sa sini estudyante nga sa dilang suicide sa tinaligdan nga adlaw. Kadiin ang kapulisan nagapahayag base sila sining investigasyon nga ang kamatayon sa kamong 19 anyos nga grade 9 student sa isa kabulutuan diri sa isa ka barangay man sa siyudad sa Cadiz ang wala sang foul play Action Marlon. Kita sa kapulisan kabisido man ang ginikanan kita dito nga may suicide note ang ini nga estudyante nga nakabutang lamang sa papel nga iya sige surat i-confirm sa ginikanan nga ini ang iya sining agi o kontrakturata nga nagasiling mahal ko kamo. So mula na ang nabutang dito na kita wala man sa ginapayagin nga masiling nga problema ang daging reveal ang problema ini ang biktima ang isa sinika abyan nga antes pa tabo ang amo nga incidente hambal kitman nga sila nga hindi yan na kaya kag ma-suicide siya o galing kay the way man niya gin-mind so nga gihambal siya sila nga abyan tungod man nga abiya kung lahog mo lang pero galing pagkahapon na mo ito manasapwan siya mga na-stress pasalon takla ang pagkatabo sa mga insidente sa tinakliang Lunes sa matabo ang abong pagkasapo sa iya siling lawas nga nahanging sa sulod mismo sa ila siling puluyan. Isilo sa kay Police Lieutenant Yenny Rodas ang Deputy Chief of Police ang siyudad sa Cadiz time mo ang spokesperson i-declare lang case closed na ang ining kaso Action Marlon. So far, ang siyudad sa Cadiz, nagpatigaya naman Action Marlon sa itong nagligan lang ang sesyon sa pizza itong ligan ka Martes. Ngati nagatag sila yasang isa man ka sa ila siling resolusyon yata kinasang isa ka blanket authority sa mayor sa Salvador Escalante mayor sa Malumaling Escalante na mag-negotiate sa ilang ka mga companies o mga pharmaceutical sa nga mag-negotiate man sa pagbakal Action Marlon sa vaccine. Mo ito pila ka mga concerns sa gulang panlalawigan, sa gulang panlungsod, sa siyudad sa Cadiz, sa mga city councilors, binadito nga atagman nila sa gano'n sa Lupangon, amo ang pag-declare man sa siyudad sa Cadiz nga mga state of, padalom sa state of calamity, bagod sila nga pagbaha Action Marlon. So far, naman nga report, balita kag informasyon. Direkta dire sa may siyudad sang Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger. Gutim na report sa Makulot. Aksyon! Roger! Aksyon! Night Patrol! Report!
Sa kay Lilia Taton, nga monitor sa live stream, monitor always from sign on, sign off, stay safe, and God bless. Ara sila sa may Gardenville, Gapa Orok-Orok, sa may barangay Tangob si Lilia Taton. Vicente Similiano, good evening siya kay Action Rec, kag kay Ma'am Nona, salamat kay sa kalendar. Ari din na posting sa check-in hotel galing damo guest nangayo pa sa akon. Vicente Similiano. At base kon may solo sobra, no? Base kon maka dugang ta. Riza Galea Good Hambalya. Alas 10:37 sa Lawanta naman ang sa Southern Negros. Nagaliton kita na sa ato sa nga palamatidan sa report naman ni Action Percival Villamor. Action Night Patrol Field Reports. Action Pers sa report sa detalye, please kabin. Mayong gabi Action Marlon, kaga subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati kaina sang aga Action Marlon, no? Dito sa may barangay 1, siyudad sang La Carlota, sa pagdaloman ni Honorable Kapitan Landuni, kandak ang aton nga siyudad sang La Carlota sang mandatory drug testing, no? Surprise ini siya sa mga civil security agency diri sa siyudad sang La Carlota sang drug testing. Naglabot sang 138 ka mga empleyado sang among ahensya sang siyudad sang La Carlota, kag ginkuaan sang sampol sang ihi agud to nga ma-examine kung may ara nga nagagamit sang ginatawag naton nga illegal drugs action, Marlon. Kag ang drug testing action, Marlon, umpisahan kag ginunahan ini ni Honorable Mayor Dr. Rex Halandoon. Nagpakuha man siya sang drug test agud to nga masiguro nga siya mismo man ang ma-drug cleared, no? Ang aton nga amay diri sa siyudad sang La Carlota, kag insundan ini sang aton nga mga katapo sang civil security unit. Kag ara man ang presensya sang aton nga mga pulis, ara man ang protocol sang social distancing, kag sunog man sang proper hygiene ang mga personnel dito. Ginapamunuan ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe nga sa diin man ara man sila tanan nga naga-obserbar sang among drug testing action, Marlon. So nakalabot naton kag na interview si Police Captain Makalipsay, ang Deputy Chief sang siyudad sang La Carlota, kag gin-speaker diri ang bahin sang pag mandatory nga drug testing diri sa siyudad sa Carlota. Pamatihan naton sa interview sang Action Radio Bacolod. Office, which is a CSU, Civil Security Unit. Bale sir, ini siya for 138 personnel sang CSU tanan-tanan, sir. Actually, ang aton nga pinalangga nga mayor, sir, na ano man siya, na drug test siya mismo. So far, subong sir, continue pa kita. Tapos sir, medyo strict ang aton mayor when it comes sa ano, kay siyempre, ang pagsalig pala sir sa aton nga empleyado. Kailangan makandil ko sila tanan sa drug test, sir. So amo ato ang tingog ni Police Captain Makalipsay, ang Deputy Chief sang siyudad sang La Carlota. So strikto ang panguluhan diri sa siyudad sang La Carlota nga gipahayag niya kabahin sa ginatawag nga drug. Kay siyang nagligad nga adlaw, Action Marlon, nga may ara naman nga may dakop ang aton kapulisan diri sa siyudad sa La Carlota sa paagi sa bypass operation. So ginpatigayon ang unit sang civil security nga ginkandakan sang
kada isa sang drug test action Marlon. Surprise ini siya nga drug test sa bilog nga security unit sa syudad sang Lacarruta. Amo ini ang aton nga nakuha nga report gikan diri sa syudad sang Lacarruta mayong gabilang sa kay Honorable Kapitan Chad Feria kag Kagawad Jeffrey Sapanta kag Honorable Don Chisrel Involtorio sa syudad sang Lacarruta. Ang inyo ka action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action! Night Patrol! Field Report! Si Veronica Lopez, Gabonitor man, araman si Yudes Nolord. Good evening. Amal ni Veronica, watching live sa Sagay, Lopez Haina. Salamat kid, Rizagalay. Galantaw gid ko subong si imo nakita tanaka. Good evening. Ambal ni Rizaga, ni Leia Rizaga. Okay, salamat kid. Helwan naman ang report ni Aksyon Stephen Presquito sa San Carlos City. Action! Night Patrol! Field Reports! Aksyon Stephen sa detalye sang report. Mayang gabi, please come in. Yes, Aksyon na Marlon na isa ka pagtaas ng tubig kagabi no ang na-experiencehan diri sa aton nga mga pamuluyo diri sa may Pantalan reclamation area sang mga alas 10 ng gabi no kagabi nga sabihin nga ang pag high tide amo ang cause man nga sabihin tungod sang pagmadlos ang hangin nga naglapaw no ang tubig sa mismo sa diri sa reclamation area nga lapit ini sa mga residente mismo sa nasambit nato nga lugar diri sa may barangay 6 San Carlos City, Negros Occidental. Gani nga kagabi medyo na-alarma ang aton nga mga pamuluyo tungod nga grabe ang paghampas ng tubig mismo pasaka gid sa dira mismo sa among boulevard. So gani nga since kagina naman sa aga gilayon man no nga aton nga Emergency Operation Center ang aton CDRRMO continuous man nag-monitor ang aton bantay dagat ang aton naman nga Maritime Police. So on alert sila sa pagbantay kagabi kung ano pagidman ang mga panghitabo apang pag-abot na sang kaagahon sa aga ang aton pagtanaw nga nagkanay-kanay na ini tungod nga nag-low tide na ang among area. So gani nga amo lamang ato nga nagka-alarm ang mga tao tungod sa tong paggrabe nga paghampas gisang tubig pa saka no. But then nagkalma na ini sang aga apang na-stranded ang aton nga mga biyahe tungod nga mismo sa open sea sa guwa sang Sipaway Island magpadulong na ini sa Toledo City pakadto sa Cebu medyo kusog ang balod no. So amo tong na-stranded sa pila ka mga oras ang biyahe Action Marlon sang aton nga mga roro vessel nga gakarga ini sang mga cargo wala sang pasahero but mostly mga cargo trucks mga deliveries. So ini ang kagina nga nagdamo ang ini nga pagpila sa mga tracking kag ini mga panels tungod nga sa pag medyo kusog pa sa gihapon ang hangin. But then naka-experience na ta kagina Action Marlon nga wala na sang pag-ulan-ulan no. May pagkagalom-galom apang wala na ini nagpatakpa no. So unlike sa mga previous days nga continue ang pag-ulan-ulan adlaw gabi kag madulom mga atong kalangitan. So but then again sa ini kagina sa aga na nangin until today ining kagabihon na kalmante na ang panahon diri sa siyudad sa San Carlos. Wala na sang pag-ulan-ulan, wala na sang pagmadlos ang hangin. Unlike kahapon the other day nga makusog ang hangin amo na nga matulutugnaw ang atong panahon diri. So far sa peace and order Action Marlon na gagmay lamang ang mga balita no mga nahipos sa aton nga kapulisan ila binadira man sa atong blatter book mga kawat ini no. So mo namang ina ang mga so far nga mga balita nga aton gid na nahimos man kagina. But then sa karon so far nangin na peaceful man ang kagabihan but continue Action Marlon by the way ang aton nga mga law enforcement team mga aton kapulisan mga barangay tanod to implement nga ginbalik naman ni Mayor ginbawi na ini ni Mayor ang curfew no. So amin na ang ginbalik na ni Mayor ni Castillo ang curfew sa mga minors kaya hindi na pwede maglagaw-lagaw sa mga kadalanan kag magwa sa ilang mga panimala labi na ang 12 years old below. So kamo na nga gibalik ini tungod nga
may pagkadelikado sa gihapon ng ining aton COVID-19, no? So ang ining virus nga hindi gid pag masaligan. So amoy na balik na ni Mayor ang paggatag sang curfew sa mga minors. So para mo lamang in-action malo ng aton balita na ipo sa diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Action! Night Patrol! Field Report! Si Alex Fuentes, monitor sa sering mata dion sa ato sering live stream. Monitor, listening and watching. Alex Fuentes is in the house. Amo na sila mga avid listeners gid nato na. Palikan tarang patrol ang detalye sa balita. Damo sa nagapanapot sa pagpakiunong diriho sa pamilya sa atong 13 anyos nga dalubos sa Hawayan sa Silay City. Balikantang patrol, detalye sa balita with Action Eden Aboso. Action! Night Patrol! Field Reports! Action Eden sa balik na report, please come in. Action Mar na recover ang bangkay sa 13 anyos na bata nga lalaki nga nalumo sa sakop naman sa Purok Riverside, Barangay Hawayan, Syudad sang Silay. Sila kay Alexander Munoz, DRM Head sang Silay, sa bulig sang Philippine Coast Guard, nakita ang bangkay sang biktima lasay sininga gabi, 4 ka oras ang nakaligad sang ini ang nalumos. Duga pa ni Munoz, inisyal nga pagpangusisa, nagapaligo sa suba ang biktima kaupadang iabyan nga 13 anyos man ang edad sang ini ang nalumos. Palayag ni Munoz, 2:35 na sa report sa iabyan nga nalumos ang biktima mangod sa posible kakulba man sa natabo nga insidente. Ang kalaman sa Teresita Halando. Balikan sa ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action! Night Patrol! Field Reports! Salamat Action Eden sa detalye sang report sa oras nga alas 10:48. Matulutaw ang ato sa ding kagabihon samtang nagadalom ang kagabihon. Nagadugang man ang matugnaw nga dupoy-dupoy sang hangin. Aber-aber samtang ara ka modera sa inyo salitang satag sa mga puluyan. Malingaw-lingaw tanay kay may time pa. Oh. Lingaw-lingaw pag may time. Samtang ara ka mo nagpatuyom-tuyom sang inyo saling katuyuhon. Aber, paorok-orok portion tarebe. Sa taran-taran nato sa mga taxi drivers, Gabonitor, mayong gabi. On a day like today, we pass the time away, writing love letters in the sand. Nagaparok-orok man sa digay matariyon.
Las 10:51. Ara kita sa ato sa nga paorok-orok portion. Exchanging glances. Okay, las 10:54 Action Radio Philippine Standard Time. Damo to na sa mga nagapadala sa mensahe dari angot sa mga musika gina pabati naton sa paarok-orok portion o galing basi matingala ka mo sa aton sa nga live stream bara no. Ginamute gina no kay hindi gid pwede mapabati action Elway no ang kabugusan nga music kon ara sa Facebook live. Hindi na sa maglapaw sa 12 seconds kay kung mag 12 seconds padalaan ka na sa notification no. So mo sa damo si D-Danger na hambalya oy nadula naman ang music mo panahon pa sang akon ginikanan. Kuan gina kay Vicente Semiliano manon balya parok-orok gid nga music action bar tunay gid. Kung ano siya ning basta ka monitor ka mo sa live stream pero kung nara ka mo sa monitor sa radio sige na siya no may protocol lagi na sunod gid nga hindi pwede magkuan hindi pwede mapabati gid ang kabugusan nga musika sa ato sa ding live stream. Si Eric Rojas Shadow bayong gabi ak sa Marlon nga parok-orok ko diri sa Quezon City Metro Manila. Okay, matawhay man ang kabihon na. Las 10:55 sa Saringabahin dari magkatakop temporaryo. Ang Action Night Patrol magabalik naman na ni Buwas Kadlaw. Isa naman ka adlaw, another day. Buwas Kadlaw Webes. Salamat lang sa ato sa mahal nga magkaako nga nang matawhay ang ato sa kabihon. Wa isang dalagko nga mga estudyante madagon nga mga estudyante. Nagluwas lamang dito sa Banwasang Kawayan, Buwas nga adlaw tuto kamo ha. Dari sa Action Radio Bacolod ang balita to bala nga ba asawa ginpatay sang kagulingon nga banda. Agi sa pag gutrab sa isa nga liog ho, lagyong banda. Basta may sila city may napatay nga nalubos. Action Night Patrol magabalik ka na naman buwas. Same time, same station. Sa kalang sige hapon sa ato sa mga action unit reporters nga napakalaga sa mga gabi. Sa ato sa mga patrol, Action Eden Aboso with Action Nixon Tahom.
Sa News Center Action ang Defensor sa mga balita nasyonal nagtutukman. Ato sa niyang mga Action Unit Correspondence Action Roger Gotib, Action Percival Villamor, Action Stephen Presquito. Good night sa tanan-tanan. Salamat kayo sa mga nagpadala sa ina sa niyang mensahe sa ato sa niyang live stream. And you love me too. Ako naman, Action Marlon Hedawaya. Your thoughts suggest Nagabilin sang good night, sweet dreams, sleep tight. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. the book of life is brief. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon